Tayo sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 17. Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahandang liwat naman naton nga manging kabuynog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining news team. Ang atong sining mata kag durunggan oras sa kagabihon, ang atong sining Patrol 2, atong sining Crosswind Patrol liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat bantayan himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga mga responder or si Aksyon na defensor, si Aksyon Eddie na busog John Diaz manyakon man. Off day kalisabong ni Aksyon John, no? Day off ya. Si Aksyon Eddie na buso ang magpungko temporaryo sa trono ni Aksyon John Diaz. Back to back, of course, sa atong kapiloto, Aksyon Papang Nixon Taho. Ang pagbantay sa update sa mga nasyonal nga balita kag international, ang atong siling nga monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod, builog naton ang puwersa ni Aksyon Defensor. Opda magkita sa katong siling nga mga technical partner diri sa studio A sa Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pazon. Back up diri kay IT Expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Syudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program, Lunes, Tob-Tob, Sabado. Magluwas ang Biyernes, kiti si Loverboy ang nag-take over. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 19 minutos, nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Inigabahan sa kato sila pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini nga ma-normalize ang platelet count sa isa ka taong biktima
sa ginatawag nga dengue fever. Dati hindi man malikawan amuning tigululan na ang dengue fever wala ina nagakaulihi. Monitor man sa aton sini nga Department of Health. Magluwas sini ang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pa-improve sa aton nga digestive system. Sa mga kababainhan ato lang medyo abnormal anyo sini nga pamulanon, anyo sini nga menstruation, nami ini para sa inyo. Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa bisan diin nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulo man siya sa kaluan sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala kamo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabulig ini patap na nga makaangkon kita sa tawag nga kidney stones. Ini bangod kada inom mo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mangin maayo ang imo sini nga pag-ihi. Nagatinlo ini sa aton ginatawag nga urinary tract nga diri nagatubo ang ginatawag nga kidney stones. Para nga mapalayo kita sa sini nga balatian, ano pang ginahulat nyo? Inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why, sa inyo pagpamalaklon, ayaw gid makalipat ha. Padulong sa grocery store, lista ha. Para hindi ka malipap, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ini mga bayan sa ato sa nga pagpangalagat, of course, ginadulong man siya sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya bali ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabako, nagabalanse sang sistema sang aton lawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag mineral. Munang vitamin E, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, ano pa, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang VFAD ha. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, sarang man mabakal sa Parmasya Bago City Public Market, Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market, Botika Sandria sa Kawayan, Negros Occidental, Dangkalan Drugstore dira sa Barangay Dangkalan, Banwa sa Ilog, Mid Plus Pharmacy dira sa siyudad sang Kabangkalan. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa aton ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 9:46 na kita. I-check na nga ito sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Kamusta honta? Liwat ang paglibot-libot na ni Aksyon Eden Aboso. Thanks God kay dumayo ang dalagan sang panahon ha. Ang aton kalangitan doon na puno gihapon sang kabitunan. Ang hangin, kung nagasakay ka sa salakyan, abri ang portahan, bintana sa mo sinisalakyan, mabatsagan mo ang kabugnaw, nga dupoy-dupoy sa hangin. Unlike nga sa nagligad nga mga sinimana, I think nagligad nga bulan, mabatsagan mo ang hangin, puno sa kainit na klase hangin. Pero subong ining hangin, nga mabatsagan naton,
Daw kabugnaw nga klase hangin eh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Action Edwin Abuso sa observation report. Action natin, may gabi, please come in. Then, Action Edwin. Uy, huwag ka monitor si Action Edwin. Nautod siya, no? O, check taliwat ang signal. Action Edwin Abuso, kaya nautod siya. Sitwasyon sa Metro Bacolod sa Miyerkules na itong siya pabagad. Action Edwin, please come back. Alright, Action Eric. Kanina Yes. po ko ga alright. O, ito medyo nakahan guro ang imo sining signal guro. Amo na. Dala na sang kabugnaw sang panahon Action Edwin. Correct. Kanami kita Action Eric sang huyop sang hangin. Kay Oo. makaidag-idag kagidigani. Bisan- Kaga mahuy... Oo. Ha? Basta di ka na magagamit aircon, no? True. Amoy na Action Eric. Kahit kung buksan mo lang ang hangin, nabi. Kung gusto mo na mag-road trip ka. Okay. Sakay ka di kay Papang Nixon. Humug... ano mo? Road trip abayon lang mo. road trip ba lang alawi kadalagan mo nang nami. Correct. Na, Oo. buksan mo di ang bintana, Action Eric. Ang salakyan mo ba? Buksan mo kami bintana tapos medyo adjust mo lang imo ginasandigan bla. Oo, idag-idag ka. Nan. Sampal ka na mag-piyong-piyong ka gani. Kape ko bago ka lang tapos panyapon ba. Oo, tsakto Dumatulugan ginaksyonere. ka? Ang namin na kung magtulog, aksyonere, kaya hindi ka man masyado busog. Akay dumudlay. Yung mag-idag-idag ka daan. Laban ka na busog sa ka, matulugan ka. Laban ka Hindi na sa naman matulugan kag mahuragok ang nubo mo nga balatian hupa. Oh, correct. Basi bala... Basta di ka nakabugtaw. Basi September ka na bala mabugtaw. Basta di ka nakabugtaw kagatisco ginablama batsagan no. Oh, ako ginaganihan ba ko basi bala September ka na mabugtaw. Basta September ka kabugtaw no. Oo, June pa lang daan ang suneric. Pero doon kadasig sang lakat sang inadlaw, no? Tuod na. Mga pero kagapot to do. Ano man? Ang lantaw mo action hindi lang dasig ang adlaw ko ng gabi, ang adlaw ko ng gabi. Sa subong action Eric, do gamatamat na nga doon nagalawig ang ano mo ang adlaw. Ang adlaw. Na kay Ikumpara mo kung sa gabi. near December, amo na siyang lawig ang gabi. Bala mo, if I'm not mistaken. Bo, if I'm not mistaken. Doon nag-level up ka na. Ito si Duril ka man nga nag-level upan ba? Of course. Oo. Iba ka, ano na yung mga action radio team, si Action Yan. Eric. Given na iya. Si Butch Action, ano ko nag-level up man? Of course. Kami level up. Si Aha. Action An yan, level up. Sino? Si Action An, level Si up. Madam Ann, okay. Si Action JM yan, level up. Up. Hindi amo, surya Up, go away. up and away. Amo na Action Eric. Pero Up and away. oo. Ang Bumi ng bala PM gini sa ako, no? ano ko na. Nya gwapa gidya si Action Eden, may kotse pa nga black regards landa sa iya. Sino na sa? May mga kotse nga black na siya. Mayo ni sa Manila kago. Spy ni Guru ay, no? Oh, sino na ba? May mga, sana all may kotse nga black. Oo, sa service. Basta imo service, Guru, eh. Ang crosswind black man yun. Oh, Medyo gani? black man nga. Why ka car nga black out? May car ka man nga black? Wala ko car nga black ya. Okay. Mo man so ginulam ko di ba laligad? Okay. Okay Sino na sa man? Doon na balaan niya nga ano? Toyota Vios. Sino na sa man? Toyota Hello, Vios. sino ka? Ko, be? Balaan niya pa ang kwan, balaan niya pa ang brand sa imo salakyan. Gidulungan ko na guro isda ay. Wala siya man nag-text sa akon. Nagwapa gaya sa Action Eden, may kotse nga black regards na da sa iya. Isa-text akon ba? Sino na ba? Toyota Vios, bag-o nga model pa. Ay, gali. Ako na? Sana all Gani siya. I-affect na nga ni Action Eric. Kaya yung balat na nga hindi mo pagwaragwam si Iba na kay uso na subong. Uso bala sa kaya sa buong balay bala. Oo, bala. Basi ko ako na Ano ni Action Eric, no? ang bag-o nga auto ni Action Eden. Ay, amo na. Hindi Oo. to ako niya. Ginano ko lang to, ginulam ko lang. Ginulam lang to Toto Romo.
Tingala ko. Ano ka, dulong ko na siya sang kwan mo. Ano ka rin dulo? Naka-miniskirt pa siya. Grabe, kumplito. Grabe, pati ka, terba. Gani, possible, Bilib ano yung kung pila po yung kabilog ang buhok ko sina. Believe ko si kayo tuturo mo. Avid listener. Oo, Sir, gani, may gani. ilang dasi mo. Ati, may lagaw pa ko to, ano man. Just PM lang PM lang. PM lang Kahit Action Eric, kanami, balasang kalangitan, no? Gani? Oo, kahit kaina, parteng ulan. Subong doon nagbawi-bawi, pero nagrekanay ang panahon, pero hindi siya siling nga paang bagala kung baga Action Eric. May huyop sang hangin nga ti bulubugnaw iya. Yes. Kag ti diri sa bahin bala sang New Government Center, ari kita diri subong. Although nga wala sang usually sang wala pa COVID-19 bala Action Eric, kung madumduman mo ni oras damo pa na di tabo mo. Gani? May mga naga-picnic, mga pamilya nga naga-banding. Correct. May sari-sari di mga nagalibod sang abi manidira, chicharon. Baka namin wala pa minsaron Action Eric. Kung ari ka di subong nagatanaw. Kidlawon ka nga sa una mo ni oras may ari di may mga nagapadlagan sang Saranggola, Saranggola. Di na nga lugar to be exact. NGC Action Rec. NGC. Action Eric. Amo na gabi ang katuan gabi ni John nga ti daw way kagin sa may makita. Blada nga nagalibot-libot ta sila nga fountain. Oo, pero subong nga fountain Action Eric naga-andar pa din no. Oo. Pero ti sa subong do kasubo tanawon nga ni Action Eric. Daw mamaguhan ka no? Oo, do sumnaya kung may pangitaon ka di budlayan ka pa pangita. Pero subong kung may ka-eyeball ka, malon mo kitay ka mo sa NGC mo na oras. Kita mo sa dayon mo kay siya lang may nagatindog. Amo ni oras siya may mga nagapamasahida sa mga bulag, no? Oo, correct. Oo, Action Eric kita na. May nagabuhaboy sa popcorn sa isda. Subong daw ay gino do ka kuano do ka balik awot bla. Do kalinong ni Action Eric. Ang ari di subong yaw mga barkadahay. Mga barkadahay nga ido. Ano yan, nagapag-istora na sila da? Ari di yung mga balantaya naman di Action Eric. Kaya ti dugay-dugay yung mga basura bala. Ti may ari di dan mga basurahan sa palibot. Basi taklaso naman bala nila. Magtibot aga. Maglinapta naman. Pero mo na di Action Eric ko sa bayan sa NGC. Kung ari ka di ti dugay-dugay, puli ka na kay alas 10 na curfew naman. Pero dire sa piyak nga side Action Eric, ang aton nga mga call center agents bala, ari di nagapulo pamahaw, naga-break time sila kumbaga Action Eric. Kahit may kalanaan pa nga bukas mo ni oras? Mga rolling store, rolling store. Okay. Mga gabrigyab lang Action Eric sang balot, fishball. Ari diri nga area. Di ang mga BPO personnel at our employees nagahingagaw man kiti dugay-dugay bisan pa pakabig-abi ni sila essential kiti pagkaon manila nga ginabaligya pero kahit sige hapon may pagsulundan nga ti curfew gid Action Eric sang alas 10. Bakit ang mga nagabaligya kung kaysa ginanchindi man ako sa atong kapulisan man mo. Human consideration, kumbaga. Kung tanawon mo, Action Eric gali bala sa guwa sang NGC, kadamo pa sa mga salakyan. Kahit sa subong, amuni nga mga inoras, nagapatigayon sa gihapon sang meeting, Action Eric, ang aton nga mga opisyales diri sa syudad sang Bacolod. Bag-ogid lang, may press release man nga send sa aton no sang PIO sa syudad nga sa pagpanguna ni Mayor Bing Linerdia, Vice Mayor Sid Familiaran, ang among chairman sa Bacolod IATF against COVID-19. Nagapatigayon sila sa gihapon sang meeting diri sa City Hall nga ang nabutang ni Action Eric nag-a-address sila sa concern kag reassess sa paghandle sa mga locally stranded individuals. Kaya mo man ni Action Eric ang isa subong sa mga palamangputano naman. Yes. Ara man Action Eric, Sanday Councilor Cindy Rojas, Councilor Renicito Novero, Lady Gles Gonzales Palen, City Administrator M. Ang, Secretary to the Mayor Attorney Edward Joseph Quansing, si IATF spokesperson, of course, Dr. Grace Tan, si Dr. Ana Maria Laarni Pornan sa CHO, araman ang Assistant City Engineer Aladino Agbones, kag Engineer Loben Rafael Ceballos, sang City Engineer's Office, Action Eric. Sa subong ng mga grabe, kay ti ang aton nga mga opisyal, naga-overtime man, kung baga,
Kahit kung Action Eric kung madumduman June 16 nagambal na daan si Mayor Trenyas kay si Mayor Bing nga ang biyahe Bacolod Iloilo vice versa is unhampered na. Pero sa gihapon nagapamangkot kay kaduanan ni Kadlaw. Wala sa gihapon sang wala sa gihapon sang biyahe Action Eric kay kung ang Coast Guard pa pamangkoton mo ang bola kumbaga ara sa mga fast craft operators naton Action Eric. Ti sa naibaluan ta nagahulat man sila sang kay na interview ta kay Action Eric mo ang regional director man bala sang Marina. Ti nagpalayag siya nga nagahulat pa sang klaro nga guidelines ang mga operators sang fast craft antes magdesisyon kung saan ogid sila nga magbalik sang biyahe. Ti sunog kay Marina Regional Director Jose Venancio Vero sa Action Eric nga pagpatigayon nga meeting kahapon nga adlaw na nakasugtan nga magahulat sila sang iga-issue nga pagsulundan gikan kay Bacolod City Mayor Bing Leonardia kag Iloilo City Mayor Jerry Trenyas nga nagpalayag nga maga-issue kung magapapanaog sang joint declaration kung Action Eric di mo nang ginahulat nila. Kilalan ang pagwa sang official declaration, kilalan uniform. Amo gid Action Eric amo nang hambal dapat may ara gid sila sang isa kumbaga maisa gid Action Eric para hindi maglibog ang ulo sa mga tawo from both islands. Ti ginbulgar man ni Vero Action Eric nga bangod sa ipatuman bala nga social distancing kag sa idalom sang National IATF guidelines nga ti kung ang isa ka lugar ginpaidalom sa MGCQ. Okay. Ang report na action na din na boss, so angot ini sa transpire kag sa sini nga interview kay na sa taga Marina, no? Kitang Marina tod gahulat mo lang mo, no? Sang declaration sang both city mayor Iloilo kag Bacolod. Action na din na please come back. Yes, Action Eric, kaya mo na sa ginapatuman nga MGCQ dapat 50% seating capacity lang sang barko ang pahanugutan. Kaya nagpahayag ang mga operators nga mahimo magapasaka sila sang pletihan. Ugaling nangabay ang Marina nga kumbaga hambalila kung pwede i-under trial. Kumbaga kung magbiyahe na i-trial na itanawon base may ROI lang man sila with the seating capacity given nga 50% lang. Kay kinanlan man Action Eric i-consider man ang mga tawo nga maapektuhan sini especially ang mga locally stranded individuals. Pero mo to kahapon na interview man ni Action Jan si Sir Frank Carbon nga isa sa operator. Naghambal nga tigin inspection sang Marina ang ila sini nga mga barko, mga fast craft. Kita ta naman nga kagabay Action Eric no sang fast craft. Kung ipatuman gid ang 1 meter nga social distancing based sa National IATF ka guidelines, hindi mapatuman ang 50% capacity but silingon mas nubo pa Action Eric sa 50% capacity sang barko ang pwede makasakay kay ipatuman niya ang ang 1 meter nga social distancing. Amo nang nabulubudlayan man sa aton yung mga operators kay fact check kung baga Action Eric no is a reality. Nati negosyo man is negosyo. Base kung baga gapaminsar guro Action Eric nga may kaperdehan man on their side naman. Pero base kung makapatigayan liwat sang meeting kag pag sinapol kag maabot na mga ginahulat sa aton operators kabay pa nga masolusyonan na ini kay damo Action Eric sa mga ara man didto sa Iloilo nga taga Bacolod kag Negros nga luyang naging magpauli dire bangod bulubudlay man ang ila sitwasyon didto kay naabtan sila sang lockdown. Kay kung madumduman ta kung nagbalik din ang biyahe Action Eric ang iban kumbaga wala gid bala na or hindi well informed ang iban kay kung hambalon talang yang unhampered ang biyahe kumbaga di kay Bacolod City Mayor Bing Leonardia wala na sang mga dokumento nga pangitaon hambalon mo lang tayo syempre taga Bacolod ko nga LSI pero ang pamangkot na sang iban Action Eric kamusta abi kung paano abi akong taga Negros ka kay palayag ni Governor Eugenio Jose Lacson ang tanan nga mga persona ang mga LSIs bala
i-swab test din Action Eric mo. Ti pag-abot sa port, pamangkoton ka lang kung honest to goodness dira ang tawo hambalon niya abi nga taga Kabangkalan siya or taga diin siya from Negros siya. Ipaidalom na siya sa swab test. Pero kung ti may baluan sang iban para less hassle, kung hambalon mo man lang gali taga Bacolod ka, ti basi pwede na lang makarikta ka. Pero ano kaya gali taga Kabangkalan kada abi or taga Silay kada. Ti amo na iya ang matabo mabulubudlaya naman. Yes. Pero we don't know kung ano man ni Action Eric ang resulta man sa mga meeting ni karon sa ngaton nga mga opisyales. Kiti nagahulat lang man kita tanan kay ti sila man kumbaga ang makadesisyon sini sa ikaayo man sang mga pumuluyo. Pero Kung nantawon ti Action Eric, dito plastado na ang kuan mong ang province in terms sa mga LSI na to, no? I think ang ilang system pagabot nila sa puerto is swab test sila, di ba? correct, Action Eric. Diri na sa may side sang Bedco Port, After swab Iloilo. test, kung diin sila gapuli ang banwa akong syudad sa probinsya, I think may masugat nga salakyan sa nga iya sang banwa ma kuno iya ka syudad, di ba? Correct, Action Eric. Kay ti pabalon na nila, no? Same man kung eroplano. Yes, Pag-abot, i-swab test, ipasugat sa mga LGUs. Kag, ang kinalain lang, Action Eric, no, ang sa province, kung LSI ka, halin sa Cebu, ang access subong Action Eric is Tabuelan, Cebu to Danao Port. Ang matabo, pag-abot dito sa Danao Port sa Escalante City, iswab na ang LSI halin sa Cebu, kag idalon sila sa Cadiz nga quarantine facility. Correct. Until such time nga mag-abot ang ila sini nga resulta. LSI Nation Eric ha. Kag amo na kay ti subong ang Cebu may pinakadamo gid nga cases man sang COVID-19. Pero kung LSI nga sakay via eroplano abi, most probably halina siya sa Manila kay wala man sang biyahe subong from Cebu Action Eric, no, do Kalabanan Manila gid. Yes. LSI ka swab test ka, kwaon ka sang LGU, discretion or decision na sang LGU, kung ipabutang nila sa home quarantine, stricto nga home quarantine, o kung facility quarantine sang ila syudad, o kung ila sini nga banwa. So, pero kagina lang Action Eric, sini nga gabi, nakita naton nga may ara sang executive order actually, nga ginpagwa ang Municipality of Tabuelan, dito bala sa sa Cebu nga mo ning only puerto nga open kag nakasugtan Action Eric nga makabiyaheng LSI. Pinakita ta dis sa Executive Order number 2 series of 2020 sang Municipal Mayor nga si Raul Herona. Ang nakabutang Action Eric, banning ferry and Roro passengers bound for Negros and Iloilo Islands by way of the Municipal Port of Tabuelan, Cebu. Botsilingon. Botsilingon Action Eric, ginaban nila nga from kung halid ka sa Cebu, hindi ka makabiyahe pa Danao Port via Tabuelan. Amo na Action Eric, subong ang palamangkotanon man kag actually tikay na ginatinguan taman nga malambot taman ang mga opisyales naton sa province kay ti amo lang ning gin-open Action Eric bukay ti kumadumduman nagpangabay tuya si Mayor Rene Gustilo bala sang San Carlos nga hindi magbaton sang mga LSIs or pasahero gikan sa Cebu via Toledo to San Carlos Port. So ang ginhimo Action Eric ni Governor Eugenio Jose Lacson, ginistorya niya man si Mayor Yap sang Escalante nga kung okay sa iya nga ti padayon via Danao Port magabaton sang sang mga LSI gikan sa Cebu ti okay na Action Eric, okay na gid yatani. Ginahulat na lang makabalik ang biyahe sa mga operators o kung mga barko. Pero amo naman ni subuong may nagwa naman executive order pero iya niya Action Eric Municipality of Tabuelan. Kaya amo na problema karon sa aton nga probinsya. Amo naman Action Eric posible buwas nga adlaw ti mahustisyahan o kung masabat man kung kag mahibaluan ta kung ano naman ang tikang sang aton sining probinsya Action Eric with regards to this kay ti actually dumudamo man Action Eric no naibaluan ta man dumudamo man mga
Negrense kag taga Bacolod nga na stranded dito sa Cebu. O galing kay knowing the fact nga do amo ni Subong Action Eric no do nagsaylo sa Cebu. Ang kumbaga nag-number 1 ni sila nga do kumbaga epicenter sang center ni subong sang COVID-19 ang Cebu bangod nga nagapadayon sa pagsaka sang cases man. Kag ti madumduman ta ang Talisay dito sa province of Cebu kag Cebu City imbes si Action Eric nga magnubo nagbalik sila ya sa enhanced community quarantine. Kahit ipadayon nga nagasaka ang COVID-19 cases sa ila sinilugar. Sa aton di gani Action Eric thankful kita kag fortunately wala man ya sang kumaga locally transmitted bala sa aton kalabanan nga nagapositibo sa COVID-19 sa province kag sa syudad sa Bacolod mga LSI Action Eric kag mga OFWs pero tiyan mo na sige hapon stricto ang aton nga mga opisyal sa ila although hindi mo man sila maindian kay taga-diri sila kag tiginabuligan malang sila makapauli dire nagapangabay gid sang strict protocols kag pag-insyende man ang aton nga mga opisyal kay kung sa nahibaloan Action Eric no may ara bala series of history ang iban nga mga pasyente nga like halin dito may nabalaan Action Eric nga OFW from Dubai nga nag-positive bala sa Dubai bago siya nakabiyaya nag-negative na siya nag-quarantine siya sa Manila negative na siya sa RT-PCR test that's why yung panugutan nga makapuli balik sa Bacolod sa Negros pag-abot sa Negros 3 to 5 days after 3 to 5 days nga ari di siya gin quarantine in kuan sa sang swab test nag-positive ati amo ng kululbaan Action Eric wala siya kabalo kung diin during the transmittal or pag samtang nagabiyahe siya, nagalupad ang virus o kung may nakaubotos tupad niya or ano nga sitwasyon Action Eric. Hindi mo gin mabalaan kaya may ara ang iban daan nga nag-negative na hinali pag repeat test nagapositibo naman liwat Action Eric. That's why nga amo na ang gapangabay sang aton nga otoridad nga extra halong gid kung wala lang man sang may kadtuan hindi na magwa sa puluyan especially ang aton nga mga vulnerable sectors 20 years old above kag 60 20 years old below kag 60 years old above Action Eric ginadilian gid sa gihapon gina-discourage gid nga magwa sa ila sinitagsa ka mga puluyan kaga same man sa aton nga mga mga ka-aksyon dira nga may mga prone bala Action Eric sa mga infections or masakit kami ara dan sa mga comorbidities nga ginatawag amo nang bulubadlay pamati lang sa Action Radio Bacolod for more news and updates kay may Facebook live man malingaw makamo sa amon mga itsura hidlawin niyo lang dana yung itsura sa palibot sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kay sooner or later mabalik kita tanan hopefully and praying tananta sa normal o kung maka-adjust kita Action Eric no sa new normal nga ginatawag. Sa mga nagapamangkot so babalaan tadi ang meeting siguro ni ining gabi mas probably siguro buwas na sa Action Eric no. Correct Action Eric kay doon late night pa ari di sa gihapon ang aton nga mga otoridad man nga nagapatigay sang solusyon ng aton syudad kung ano ang mas mayo nga himuon nila sang Iloilo sa mga LSI naton kag nanong nila proseso ang LSI from Iloilo nga mapuli sa Bacolod. Same man sa Bacolod mapuli sa Iloilo. Correct Action Eric pero sa panumdum talaga sa aton mga ka-aksyon nga wala bala nakabati mga previous na ito na balita Action Eric magbalik na ganing biyahe ginadilian or nagambal si Gov Lacson nga pwede sila kapangindi or pwede nila hindi pagpahanugutan ang mga persona nga magabiyahe for the benefit of leisure Action Eric kung silingon kung magbakasyon lang di abi kahit kabalo naman kita gin-open na sang Department of Tourism gin-pahanugutan na ang mag-open ang pila di ka mga beach resort especially balikan ta si Action Eric na boso sa isa nga report live sa Patrol 2 na utod ang Signal National balikan ta siya parte ini gyapon sa COVID-19 no ang mga utod naton nga luyag magbalik na sa sitag sa kalugar. Action Eric na please come back. Yes, Action Eric. Dito bala sa usually damo kita dito mga tourist attractions sa Southern Negros no. Like sa mga Sipalay beaches, mga bala Action Eric, tingin allow na sang Department of Tourism nga ma-open o kung magbukas o kung mag-operate na sila. Basi may ara dara bala
nga mag-travel magkadto diri sa Negros bangod nga tiluyag nila magkadto sa beach sang Sipalay Yes. o kon other resorts nga open diri ti nagambal si Gov Lacson nga pwede sila kapang hindi Action Eric kung amo lang man na ang ila sining nga rason. Mhm. So, far Action Eric, wala naman sang mga damo pang salakyan ng iban. May mga salakyan actually, pero nagahingagaw sila grupo uli. Kahit alas 10:12 na, time check, curfew na Action Eric. Yes. So, dapat mga ka-action, ara na sila mga puloyan. Safe and sound, nagapamati sa Action Radio Bacolod. Kag ginaupdan kita nila, Action Eric, no, pamati lang kahit lingaw-lingaw lang sa sininga kagabihon. Sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, ini si Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Action Eddie Naboso report live gikan sa Patrol to Crosswind Patrol. Sitwasyon sang Bacolod kag pila ka mga information parte gyapon sa pagbantay nato sa COVID-19. Balikan talaga sa Action Eddie na sa dugang niya sining nga aksyon na balita. Ang report ni Action Eddie Naboso ginadulong sa Kalamas ng Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa iledikalidad nga mga medical doctors. Kadtui pamasyari Danalakson GA Esteban Building ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga brand sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Danalakson, G. Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kaga ini mga bayan sa ato mga lagad, ginadulong man sa inyo sa Kalamas ng DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa nga liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may ari ini kitawag nga detoxifying compounds. Bali amo ni siya nakatimlo sang dugo kagaton sining atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals, antioxidant, pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:16 na kita. Now, ini parte bala sa natabo nga pagluthang, pagpatay sang Belgian national nga si Carl Nolens, 76 years old din siya. Actually, din siya nag-star sa may Villangila sa division sa Barangay Villamonte. Kinsaka ni kay nasang kagahon ang yasini nga balay. Siguro hindi magnubos 3 kakawatan. Galing kayang kawatan, 14 armas, may 45, may 9mm, may M16 pa gani. Tungod sa mga bala, kag basiyo nga na-recover to sa sulod sa nga balay sino napatay nga si Carl Nolens nga nakabugtaw ng pobre siguro, nabatsaga niya pagsulod sa mga tao, and then nag-attempt ka magbato, natiruhan ni siya,
3 igo according sa kay Major Charles Sever, ang hepe sang station number 4. Sige pa ni ang investigasyon sa police naton, although nga may ara sila tawag nga person of interest sa sining nga kaso, pero walang tawon ta kung ano ang outcome sining kaso nga pagluthang, pagpatay, pagsulod sang balay sa sining Velja National nga si Carl Nolens, 76 years old. Continue kaya po natin nga pag-follow up sa inyo nga kaso. May mga person of interest na kamo sa nga establish sa kaso? Yes sir, muna sa bunga nga mo na ginatutukan. Pinakabilog ni sir ang mga person of interest ni mo ni? Tamagin sir. Pinakabilog ang person of interest diri sir sa kaso sa Belgian? So muna na ang apat na ka person of interest atong ginalantaw kag ginatutukan sa subong sa aton nga pag-follow up. Anong connection nila sa kaso di sir? Ano ang nakitaan mo din nga connection nila? So, connection, when it comes sa connection sa modus, simple masulot sila. That's why nga muna gitutukan sila nato. May mga insinuasyon sila ba si grupo in isang Ipogon group, robbery hold up? So, aton pa yun na, sir, no, i-check pa yun na nga mga aligasyon. Okay, so hindi nyo pa naman sila ma-establish kung Ipogon group gid man eh? No, yes, sir, Kay may, hindi lang, wala lang kita nagtutok sa isa ka mga possible ng mga suspect. Aton nang ginakuha ng tanan yung mga posibilidad na magsulod sa aton nga informasyon, no? Aton na yung gina-validate ka ginatutukan. So, for the meantime, amoy nga apat ka persons of interest ang aton ginatutukan. Kamusta sir ang medical bulletin sa kasawa nga naglumpak sa second floor sa Ilabalay? So far, nag-storya na kami, though okay naman to siya. Okay naman siya istorya. Ano sir ang nabuhat sa inyo ng informasyon sir sa sining kaso na tabo kina kagahon? Anong istorya isi mo? So, parte sa natabo, mga posibilidad makatagman sa aton lead sa mga informasyon nga dinatag sa aton. Pero ka istorya kagid man lawig siya sir? So, yes, ka-istorya man kami. Ano sir, pastada nga nakarumpat si sir raw? So, mutong sa nakabati sa pamilupok nga ga-kuhan siya nga amoy na nagisulod ng ilang balay sa ito na lumpat siya. Anong pastada sa pagsulod sir Ban? Ano man nag-rectag sa mga suspekto sa kwarto sa mag-asawa? Ano man? Separate sa mga kwarto? Ano man? So, hindi pa kami ma-establish, no? Pero nga ito, hindi na ma-establish is the mga evidence nga ito nag-aadad dito wherein ang gate, possible gain entrance sa mga itong ang bilang paderabi, no? Nga drills, dito nag-agil. Posible pagsulod dito, yung nalantaw na ito, nag-recta sila sa second floor, pagi dito sa may ito, tanong nga bampo daw lubi na siya ng tanong. And then, amo dito, may agi ang window sliding na may force entry. So, dito nag-gain entry and then amoy na nag-agi na sila sa dalong. Sa main gate, sila nag-agi sa main door sa angkartaan sa balay. Pag-exit kanila. Pila ang tao sa sulod balay sa matabo ang insidente? Bali, apat sila, mag-asawa, and then ang utod sang babae, kanyang timbang. So, ang mag-asawa ni sir, di nagatulog sa babaw nito, paray ni sila? So, mo to, nabagkawa na lang sang babae, abis nga wala
lang niya ba na kalimuto na ginupok. Aha. So, according sa iya na pagbugtaw yawa na itong iya nga ba. Kuna mo sir, ang pagtiro sa bana, hindi natabo sa loob kwarto nila? So, hindi way natabo sa ilang tululugan. Kay ang serado ang kwan, ang ano yun, ang kwarto nila serado. Di nga parte sa balay ni Senator Juan yung Birja Nacional? Hindi tagin ma-determine, no? Pero isa lang na ma-confirm natin. Kay pag inupok, wala na tong banaya. So, according sa kwan na to na sa sagwa, pagito na nato na recover sa Balido alley na sang kwan, alley na sang ilang balay na sa second floor. Ah, okay. So, kung ma-picture out na sir nga ang nakabugtaw una, ang bana, ang asawa ya wala, amo to nga posible nagbato ang biktima. So yes, posible nakabatsag na yung panaabit nga parte sa nga may kwenta na isang mga ginalantaw ta nga posible man yung nag-resist din bana ang foreigner na Bali sa ground floor, isang balay siya ng foreigner na kitaan? hindi, sa second floor sa kwan sa alley sa lapit sa ila kwarto Okay. sa tubang sang do computer room niya. Ah, okay. Dito na natabo, sir. Dito na siya din nagtad sang aton tropa. Paano sir nga naglumpat ng asawa siya sa second floor yaw? Tumod ko na do na sense na naging sulod na sila, hindi nakabati siya lupok. Amo to naglumpat siya sa second floor? Yeah, yes, oo. Oo. Ano sir ang natula sa sulusang purian, sir? Hindi ka pagin ma-itemize din, no? Pero according sa babae nga asawa, may bag nga amo tong dindala sa mga suspitsado. Pila ka bag, sir? So, isa ka bag to. May unod nga kwarta kagalahas? Wala pa man gid na away pagid sila kuan kay hindi pa ma-account kay ang biktima yara pa sa ospital, hindi pa rin natin ma-account ang nagkaladula. I heard siya may natula nga 45 nga yasang napatay? So wala kasi aton nga pagkandak sa investigation kapag interview wala man may nagawa nga may 45 ining ang napatay. Anong gingamit sa pagtiro sa biktima, sir? So, hindi naman ma-determine yun kung anong armas ano sa mag-abot ng results ang SOCO. Possibly, may mga empty shells dito nga na-recover sa crime scene sang M16 caliber. Okay. And then 9mm nga live ammo and then isa ka shell sa 45. Okay. So, pilang igo sa biktima, sir? Tatlong igo sang biktima, no? Sa tiyan? Yes, oo. Sa lawas. Sa lawas, 3 igo, sir? Yes, oo. Ang timbang kag-utod sang babae, sir, ano yan natabo sila, sir? After sang insidente? Nagano sila, ya? Ang timbang kagang utod na natamba natin, wala sila nagwa na sila sa nagabot na natin kasi sa umutot. Kung mo, sir, wala sila kagwa sa kwarto nila, sir? Sang natabo ng lupok? So, wala sila sa kwarto pag binupok. Pag nagwa lang sila sa pag-abot nyo na? Pag-abot sa sang responding team natin. Pila ka suspect sa posible na sulod sa balay, sir? So, umupay na ang according sa allegations ang mga witnesses, 4. May salakyan sila, sir?
hindi pa ma-determine kung gawin ko lang atong follow-up. Aha, why ka mo idea kung may salakyan sila naging sakyan sa pag-withdraw nila? So okay na lahat mo lang sila pag-withdraw nila. Wala sila sir CCTV ang balay na sir? Saan balay mismo wala. Ang katupad sir sa balay? So, amo pa na, follow up ka. Wala security guard sir? So, pa may mag-goal sila na detail nga security guard nila. Kag isama na sa aton nga pag-interview. Kay balik malapad din ang area. Kaya dito, isa mo nilang oras. Wala na sasapos siya nga lapit nila sa balay sang biktima. Ang security guard sir, ilag na security guard o kung yung subdivision? Bali ay nasa homeowners nga din-create nila. Dahil lagi butang sir? Yes. Pero wala na sir matabuan, security guard? So, mo pa na, ato pa na i-interview ng security guard. Okay. Why niyo pa rin sir malabot ang security guard? Why pa? Kay, kung amo pa na para locate ka, pareport. Pero duty na sir sa sinangat yung kagaho sa matabong insidente? Yes, may duty na gwardiya. Pero wala siya sa iya post natabuan? Hindi na siya nakalapad sa area sinada Sir Bob. Bali at may mga may mga areas na sila every from time to time. Nga dapat nga sila sa piyak naman nga side sang subdivision. Pila ka gwardiya na sila sila isa na kung duwa? So pa na may gwardiya da ko nga isa. Okay. Pero ang iyang pag-post na sir, hindi pa permanente sa mga lugar da, lain-lain, oras? Yes, sir. So, ano sir, sige pala parte ng papangusisa? Yes, sir. Ongoing na itong investigation na subong. Kagumay na atong diya itong ginatutukan yung mga persons of interest na ito. Sige sir. May Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! So, Dre Abit, si Police Major Charles Sever, siya nag-problema sa karoon kung ano ang kategori sa itong mga nagsulod nga apat kasi may mga nagagawa nga balita nga base kung ipogon na robbery group. So, wala ma-confirmar sa ito ni Major Redbell ordo nga ti sige-sige ang ilas sini nga pag-investigar. Ang mahimo na siguro sa nga atong kapulisan ang panawagan sa atong nga pumuluyo nga hindi gid magsalig. Kaya ang mga kawatan subong niya kung gustuhon kanila nga igoon kag sakaon himuon yun nilang tanan, no? Ang lain nanti kiti may mga armas mo. Di kung ikaw ya balay kung halimbawa ang balay mo taas hindi kagin magsalig kay ang iyasang sining Norway Birja National ni ang iya sining kwan ang iya sining ano pa sining gani ang iya sining balay purti man kataas mo kag kung ang tawa mo tido bulubudlay sudlon. Pero ti amo pa niyang natabo nga nasulod gid worse kay ti nakabatsyag sa amo to nga nagbato kag amo to nga retiruhan siya na nagresulta sa iya kamatayon. So sa mga balay sa mga subdivision medyo extra lang nga paghalong hindi gid salig-salig kay kabudlay subong sang panahon. Anyway, taga-anta break si Major Hiber mag-imbestigar siya ng kaso kay ti damo man kaso katabo na kay Major Hiber mo siya ng area of responsibility. Kapag na matapos-tapos ang kaso ni Police Staff Sergeant Miguel Perez atong ginambos nga pulis plus ang kaso ni Mr. Tan nga natirwar man sa shopping. So damo-damo sa mga kaso dalag ko ang
follow up dira si Major Rivera no pulining kaso ulihi masolbar nila kay may mga person of interest silang ginatanaw diri sa amo nga kaso. Ginatami ko lang dira happy listening kay Mami Elsa Veri kag kay Bradji Dilag Toto Buknoyda may gabi no. May gabi dira sa kay Elvis Buerom sang Qatar ga monitor gid siya naga pamati gid siya si Waymay Miliabo naga paurok-urok man sa aton sini nga pangalagad no nagaantay ni Chimpong mga naga PM diri sa aton no kay para nga mabuimbinan tani ang aton nga kwan ang aton nga load no. Sakay Bes John Piliones ara siya sa NCR tami ako na si Papa Ernesto kag si Mama Kising alin kay Aisa Vicente Muarez Sorinio kay Richard Diquito sang silay ara man ga monitor siya si Mr. and Mrs. Joel De Vera Sr. Nagapamati gid ka nagalantaw sa aton sining live streaming sa kay Glory Jane De Vera. Unsa kuno linugaw ga paurok-urok pamati sa aton sining palatuntunan. Salamat kita. Regards lang kuno kay Action and Defensor. Siling ni Mr. Joel De Vera Sr. no. Kay Rene Colantisda kapamati sa aton si Lelevet Ninya and family. May gabi dira kay Toto kay Kwanda kay Sir Eli Hokala sa San Enrique. Bao nagapamati si Sir Eli Hokala, former police ni. Halin kay Eli Perry Hooks. Sakay Mr. and Mrs. Ernie Morales and family ara siya nagamonitor sa aton kay Kelly Jelly sang Arizona USA araman si Toto Lucas matulog na siling ni Jocelyn Liboon dispo kay Heart Latican watching from La Carlota City kay Frankenstein Lacson watching from Esthome 4 Mansilingan. Shout out sa pamilya Okati kag Magbanwa. Alin kay Princess Atasa Magbanwa Okati. Ara man galanta sa to sa Facebook live sa live streaming si Rogelio Alpar Jr. kag happy listening kay Dudong Torres sang Barangay Maaw Bago City rin kay Eva Torres. Sa kay Marilo Travilla Catinoy, kay Valencia Kenneth, sa Kuwait ara si Cory Bidaha, si Ailidana, Jeronimo Torres, siya araman. Manuel Bravo sang Cubao, Quezon City. Happy listening lang. Ginatamyaw taman dira Borny Magwad kagabing Garzon taxi driver Balgis Eatery sa shopping Soki ka taxi driver kapamati gid may gabi dira sa mga taxi driver sa Balgis Eatery sa shopping da alin kay Hyacinth Balgi ang panamyaw no. Kay Gina Magbanwada, ginatamyayo lang si Bong Native Kapi, no? Bong's Native Kapi dira sa Barangay 39. Kami ako lang dira Milievo family sa Burgos Valladolid. Alin kay Waymay Miliabo. Sa Linganilla, Cebu City, ara si Aldrin Diamantega monitor man sa ato no. Salamat gid. Halong kada Toto Aldrin Diamante sa Cebu ha. Advance happy birthday kay Paps Piping Rizaga
Sang Sitio Bukalan, Barangay Arisbila, Carlota City. Aling kay Diego Val Flores. Upod ko ga monitor kami diri Binancio kag Vince Maulit sang Barangay Cancelayan, Morsha. Alin kay Josilia Maulit. Paring ken lang siya guys ang Tokyo, Japan, araman siya oh. Tami ako lang bayaw ko kagawad Elmer Kapawa sa Kabatangan, Talisay City. Alin kay RJ Roberto Lamis. Josephine Balian Kasag, monitor lang from Dasmariñas, Cavite. Kami ako na mga tagaputan Taytay sa Banaco, Nonoy Abiliar. Alin kay Tiray Regalado Avillar. Kay classmate Merlido Lido Magallanes, damay gabi. Sonia Uyumana Valiao, Inday Blasa, si Orlin Vergara Hinsole, araman si Solping, pamilya Awing sa Mansilingan, Hermelinda Homes, ginatamyaw ka mo ni Sammy Roger Awing, Barangay Minuyan, Morsha, araman si Philip Laurente, Toto Jom kag Pretty Mahilom. Good evening, Sir Rick. Monitor lang kay daw malabo pagid ko makapauli sa Cadiz. Pramandawi City, Cebu. Bao, Nals Parcon, Ligarde, may lang nga pagpaurok-urok, no? Napamati, gizay. Hindi man kompleto, gabi kundi makapaurok-urok. Sa kay Belen Salaw, pamati gid siya amo man si sino ni si Jaynar Caho ga paurok-urok gid. Kami ako lang bata ko kagasawa ko happy 9th birthday kay baby Carlin dara sa may Purok Boulevard. Halin kay akaling kay J Narka ang panamyaw, no? Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. Dara sa tangob, tamya ko lang dara si Roby kag Alan sa Carmela Talisay. Alin kay Annabel Garcia and the family. Kay Romo Pasaporte alias Calbo, man siya. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Kay Watski kay Trujillo. Bet ko ang t-shirt mo. Action Eric ba? Puerti si Madam Watski kay Trujillo ba. Great ko lang kagawad Joscoro Silva Jr. Sa Barangay Son 5 Morsha. Alin kay JP Ahina ang panamyaw nga nagapaurok-urok man. Ay, puerti. Mga tamis boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales. Mayong gabi igid kay Maninoy May, kay Maninoy Chari Salvacion dira. Mayong gabi kay Mr. and Mrs. Mario, kag Manang Linda Berdifrado and family. Kag kay Madam Marjorie Voluntate dira sa may Florenceville, Barangay Pahanukoy, nagapaurok-urok gid sila. Pamati sa inyo. Palatuntunan. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila makakuan eh. Hindi sila makapaurok-urok pamati diri sa inyo palatuntunan. Magabalik kita, we come back, balik ka report sa ato sa nga patrol 2 pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagli
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Balik din sa ato sa papalagad. By the way, umpisa sa Hunyo 19. Biyernes nga adlaw, amon iga-replay ang last 10 script sang paborito ninyo nga drama nga Umbra nga may tigulo ina nga Cielo Alimango. Kaga This Is My Life, may tigulo nga relasyon. Amo man ang timbangan sang katarungan, Jack Balaan, Birador Season 2. Kag sa umpisa sa Hulyo 1, July 1, mabatian na ang kasugpon sang sini nga drama, kag mabatian man ang iban nga mga drama pariyo sang Barangay 684 kag Johnny Tango. Okay? Sige. Balikan sa Action Eddie Naboso. Siya sining report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Eddie Naboso sa final report. Dentist kami. Asya na rin turnover ni Governor Bong Lacson ang cash assistance barog isilin kada isa sa apat ini ka mga beneficiaryo sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program halin sa ikaanom nga distrito sang Negros Occidental. Ginpatigan rin siya na rin ang seremonya sa Capitol Social Hall, Siyudad sa Bacolod, pag-insaksihan ng DILG Negros Occidental Director Attorney Ferdinand Panes, 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, Nopo Provincial Director Colonel Rome Palge, kag Rose Destua sa USLS Bahay Pag-asa. Sino kay Lacson, ini nga panugod pa lamang nga bulig pinansyal gikan ini sa gobyerno. Pasalamatan sang gobernador ang mga beneficiaryo sa ginhatag sang mga ining kontribusyon sa kalinong kag katawhayan sang probinsya. Ang iglip aksyonaire kan isa ini ka strategic flagship program sang gobyerno nasyonal agod nga maangkon ang peace kag development agenda. Ining gina-implementar pagi sa Department of the Interior and Local Government sa koordinasyon sang local government agod man mabuligan ang mga anay rebelde nga makabalik sa komunidad. Samtang action Eric gina-serbihan kay ina sang mga 5:15 sining hapon ang isa ka persona ginkilala kay Ninita Bang Cruz sa bahin sa barangay Handumanan sa warrant of arrest bangod man sa kaso nga theft. Ang arestado yara karon sa kustodiya sa police station number 1. Balitalit sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboto. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon! Night Patrol! Salamat kay Action Eddie Naboso sa report live gikan sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Inyo patutunan Action Patrol program Miyerkules edisyon na magatakopi ni temporaryo. Balik kini buwas, same time, same station. Pagi sinang bahanon, upo diri sa aton nga mapatrol Unit Reporters in Action. Na nagpalagad ko sa Action Eddie Naboso, Action Papang Nixon Tahom, sa Patrol 2, ang aton nga piloto, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa, back to back security guard Campaner, with IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sang Bago.
Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuko kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.